Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kadalagan sang gobernador sa Negros Oriental ginanal sang COMELEC. Signal shutdown sa Mascara, aprobado na sang NTC. Sa balita nasyonal, pag-imprenta sang balota para sa 2022 barangay kag SK elections nagsugod na. Educational assistance sa mga estudyante, posible wala na sang extension. Sa balita international, death certificate ni Queen Elizabeth II ginpagwa sang Buckingham Palace. Sa balita sa sports, FIBA rankings ang Gilas Pilipinas nagnubo. Balita entertainment, pokwang ginsurpresa ang anay balan sini nga nagasaulog sang kaadlawan. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga famous breakup lines. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Septyembre 30, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang... Mayong aga liwat mga ka-aksyon and welcome to this Aksyon Balita Morning Edition. Morning liwat Aksyon Doors. Yes, good morning man sa imo Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga nagaupod gid sa aton via Facebook, YouTube, and website. Maayong aga. Morning dira kay Nene Gatso. Tama. Ne! Sabi ko sinunganin. Nini Gatso Cabatu. Good morning. Nene Gatso Cabatu. Ne, morning na sa imo ne Temprano pa siya ng award. Thank you for the award. Hindi mo na sa dayon na yun. Thank you for the award. I appreciate it a lot. True. This made my day. This award made my day. Ha? And this award brings, Brings inspiration. inspiration and color to my life. Ay, like, siling ko gitne. Maramlan ay Toro ko dyan ko, morning dra sa imo tol. Inday Blaza, Aragyapon. Lalaine Grace Ibarra, good morning man. Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo, good morning dra sa inyo or good afternoon. Sa inyo dra sa Minnesota, Rochester, Minnesota, no? So, House Doc Mayo, hi my buddy, good morning. M. Smart Tadeo Salcedo, kay Elizabeth Casuyon, gapamati man dira sa Villa Esperanza. Sakay James Perrin Graces, maayong aga watching live from Montreal, Canada. Si Ating Iriman, ara man gyapon nagapamati, no? And again, tamyaw lang naton happy birthday. Si Maria Lubaton, karon nga adlaw. Si, akon nga boy, no? Si Renz Duran, happy birthday. Karon lang to, ano? Kagay Kapitan Bibing Noble sa Barangay Pahanukoy, happy birthday man. Kag sa tanan nga naga-birthday karon nga adlaw September 30, happy birthday gid sa inyo, no? Sa kay Susan Talahuron. Kag kay Dennis Nuestro sa Woodfire, Bacolod, good morning man sa imo, no? Sa kay Teresa Linaha Kayaw, kay Jean Buarom, kag kay pare ko Arlene Buarom dira. No, mapakasal na sunod si man. Na ba 1 week to go na lang ba? Ang the big day for Jean Buarom and Arlene Buarom. Sige. Stand by sa mga balita lokal. Aksyon! Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, gin-announce ang COMELEC ang kadalagan ni Negros Oriental Governor Pride Henry Teves sa naligan nga Mayo 9 nga eleksyon. Ini matapos ang inpaboran sa COMELEC ang resolusyon sa 2nd Division nga nagdeklarar kay Grego Degamo bilang nuisance candidate nga nagpapili man gobernador. Sa botong
3-2 nagbotong kumalik nga ibasura ang motion for reconsideration sang respondent nga si Grego matapos ang in-grant sang second division sang Disyembre 16 tuig 2021 ang petisyon ni Anay Governor Ruel Digamo nga ideklarar si Grego nga nuisance candidate kay ikansilar ang iya certificate of candidacy. Ginpatag sang Comelec and Bank nga napaslawan si Grego nga magpakita sang pamatuod nga lehitimo ini nga kilala bilang Ruel Digamo sang iya ginpili ang pag-usar sa apelyido nga Digamo kag ginusar ang Ruel bilang iya nga nickname. Naibuluan sang Comelec Second Division nga apelyido ni Grego amo ang Gaudia pero ginpili sini ang Digamo para sa 2022 elections. Sanday Comelec Chair George Garcia, Commissioners Inting kag Ray Bulay ang nagboto para i-deny ang MR sa respondents kag i-grant ang petition ni Ruel Digamo. Samtang may dissenting opinion naman sanday Commissioners Marlon Casquejo kag Amy Ferolino. Padayon ang monitoring kag education campaign sa City Health Office batok sa balatian nga kolera kasunod sa kasong na record sa Barangay Mansilingan. Sunod kay Dr. Grace Tan, tagpamuno sa Environmental Sanitation Division sa CHO, hindi lamang ang Mansilingan ang ilagi na monitor kundi pati na ang tanan nga mga barangay sa Bacolod. Apisar nga wala na sang panibagong kaso na record sa ila talatapan. Dugang panitan magluwas sa kolera ginatutukan man sa City Health Office. Ang kampanya batok sa balatian nga leptospirosis sa diin yara na sa 25 kaso na record sa syudad sa diin 5 diri ang mga persona o kon pasyente ang gin-report nga mga nagkalamatay. Continued monitoring kami, sir, not just from there, but all the other barangay, sir, kasi base, kung may increase ang cases, sir. So far, wala man additional cases kita. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Grace Tan. Ginpanawagan naman ni Health Undersecretary Dr. Kenneth Ronquillo sa publiko nga suportahan ang Pinas Lakas Nationwide Booster Campaign agud malambot ang na-target nga vaccination rate sa Pilipinas. Ini ang gitpahag ni Ronquillo sa Bakunahang Bayan Special Vaccination Day sa Banwasang Murcia kahapon nga adlaw Huwebes. Sunod kay Ronquillo, hindi malabot ang ina-target nga booster coverage kung wala sang kooperasyon sang publiko. Iya pagindugang nga sa karon yara pa lamang sa kabuusan nga 24% ang nanabutan sa target nga 90% sang senior citizens kag 50% sa general population. Si Ronquillo nagsaksi sa Special Vaccination Day sa gym sang Murcia kaupod si Health OIC Undersecretary Attorney Sherade Marcado Grande. Sa naligan September 21, ginpahag ni DOH OIC Undersecretary Maria Rosario Vergere nga maliho pa sila sa ila 50% nga booster coverage nga target para sa una nga isa ka katos kadlaw ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa maabot ini Oktubre 8 para malambot ang 50% nga booster coverage sa DOH, kinahanglan nga mapakurahan sang booster shot ang 23 milyones ka mga individual sa pungsod. Suportado sa Alliance of Concerned Teachers Negros ang panawagan sa Alliance of Concerned Teachers Philippines sa pamunuan sa Department of Education nga buhinan ang workload sang mga manunudlo sa tanan nga mapampublikong eskwelahan. Sudo kay Act Negros Richard Hilangre makapoy para sa mga manunudlo ang anong ka oras nga klase para sa mga estudyante nga makalabot pa sa masobra 8 ka oras nga workload kada adlaw bugod sa pagsuma sang grado, pagmonitor sa abilidad sa pagtuon sa mga estudyante kag iban pa. Dugang panhilangre hindi lamang sa eskwelahan ang ila obra kundi nang buot pa sa ila panimalay ang paghimo sang ilang mga lesson plan. Bawod sinisuno kay Hilangre nagakabagay lamang para sa mga manunudlo ang 4 ka oras nga teaching load para sa hindi ma-stress kag makapreparar pa sa iba niya PowerPoint presentation para naman sa mga estudyante. Handa na ang security plan sa Bacolod City Police Office sa 23 diyas nga pagsaulog sang Mascara Festival sa siyudad sang Bacolod. Sunod sa kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, may kapulisan igapahamtang sa NGC, Lacson Street, Upper East kag Bacolod City Public Plaza. May mga PNP personnel nga ipahamtang man sa dance parade kag electric mascara. Sa karon may koordinasyon na ginahimo ang opisina ni Martir sa Presidential Security Group sa posible pagbisita sang presidente kag vice presidente sa highlights sang Mascara Festival. Ginaantisipar ni Martir ang pagdamo sang tao sa tiunsang maskara bangod 2 ka tuig nga wala masaulog ang festival sa siyudad sang Bacolod. Aprobado
Aprobado na sa National Telecommunications Commission o NTC ang signal shutdown sa tionsang Mascara Street Dance and Arena Competition kag Electric Mascara. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, hindi tanan niya adlaw may signal shutdown. Samtang ginahulat ni Martir ang approval sa Krame sa ila pangabay nga ipaydalom sa Ganban ng syudad sa Bacolod sa tionsang Mascara Festival. Indiluyag ni Martir nga may magamit nga armas lutang sa krimen sa tionsang selebrasyon. Sunod pa kay Martir, maghahatag siya sa exemption sa mga shoot fest activities sa tionsang Mascara Festival kung maprobahan sa Camp Krame ang ila pangabay. Ito na siya na padala naman nato sang do August pa to. Waiting na lang kami sang feedback, no? Ang sa aton man yung telecommunications signal shutdown niya na approve na siya. Approve ng shutdown. Ang aton ganban ginahulat-hulat pa namon siya ang feedback. Kabahin sa pagpahayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sa ibang naton nga balita lokal, ginpasalamatan ni David Montoya, presidente sa Manokan Vendors Association, ang extension ng ginatag sa syudad angot sa ila obligasyon nga balayran nga dapat kunta ni ila maareglo karon nga adlaw September 30 base man sa ginhatag sa ila nga ultimatum. Sunod kay Montoya, ini nga development ang base sa resulta sa ilang ginhimo kapag pagigsapol kay Councilor Celia Flor nga among chairman sa Committee on Market sa Konseho sa syudad. Duwa pa ni Montoya, ini nga desisyon sa alkalde pagi sa bulig ni Councilor Flor ang isa kadako nga oportunidad para sa ilahanay agon makapadayon sa ila operasyon sa lugar. Liwat man sini agin pasiguro sa syudad ang sinseridad kag kooperasyon sa ila asosasyon kasunod sa extension nga hinatag sa ila tubtub sa katapusan sa Disyembre sini nga tuig. Ginklaro sa Negros Occidental Police Provincial Office kung Nokpo nga may mga patrol cars sa probinsya nga under loan agreement pa o kung wala pa formal nga madunar sa natungdan niya police stations. Ini man ang rason kung niya may pila ka mga police stations nga nagamaneho sa patrol car, mga job order kung JO casual sa kung sibilyan. Sunod kay Police Lieutenant Judesis Catalogo ang spokesperson sa Nokpo sa bahin sa San Carlos City Police Station si Juni Mil Ken Nieves, 38 anyos ang nagamaneho sa isa ka patrol car. Bangod loan pa lamang sang LGU San Carlos ang patrol car kag wala pa formal nga ma-turnover sa kapulisan. Duga pa ri katalogo decision man sang LGU San Carlos ang pagpahamtang sang JO nga magmaneho sa patrol car agud matipanan asang maayo. Apang ginklaro ni katalogo nga magamit lamang ang patrol car opisyal nga mga o kun sa opisyal nga mga police activities kay hindi pwede imaneho ni Nieves kung wala sa upod niya active police personnel. Nibaluan si Bilyan na nagamaneho sa patrol car sa San Carlos City Police Station sa aksidente sini nga nabungguan ang motorsiklo nga ginamaneho ni Roy Valiente, 36 anyos ang barangay Punaw, syudad ng San Carlos. Dead on arrival si Valiente matapos maagom sini ang madalom nga pilas sa lawas. Obviously, matalaga na sa mga civilian if there is masalaktan sa kanyang paggamit ng PNP at ang sa kanya is also mga trumak for legitimate police operation. And so happen ng mga tabulat ng sa may San Carlos, but ang movement at the same time ang paggamit sa salakyan, it was due to the gatawag na legal or legitimate police operation. Kabahin sa pagpahayag ni Nokpo spokesperson, Police Lieutenant Judesis Catalogo. Pag-imprenta sa balota para sa 2022 barangay kag SK elections nagsugod na. Samtang educational assistance sa mga estudyante posible wala na sang extension. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon na Balita Morning Edition. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program.
I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Bineluhan ay tiro sa mga katapos ang pinayakang PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance. Good morning sa kay Russell Gomez, kay Jose Harrison Lapinig Junio from Stonehaven, Granada. Kay Nerissa Gonzalez, dira sa May Oton, Iloilo. Good morning dira sa imo, Nerissa. Kay amigo naton Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Good morning, gid, no? Yes. Kay Madam Eleanor Fukuda dira. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Kag si Miss Teresa Rinaha Kayaw, good morning sa imo. Kag happy birthday kay Toto Renz. Kay Ruby Jane De La Paz, good morning man. Always gid pamati sa inyo diri sa may Barangay Singkang Airport sa Purok Rosal. Kag congratulations kay Natalie Kate De La Paz, Pop Dance Contest LCC Bacolod Entrance. Champion? Nagdaog siya. Champion? Champion siguro So, congratulations lang sa kay kay Natalie Kate De La Paz. Kay Nonoy Daveldos Cabarles Jr. watching, good morning. Miss Ana Sinoro, good morning man sa imo. Ate, mayo ka internet ka na. Okay, you're welcome. Ruby Jane De La Paz. Kay Che Zamora, good morning man. Kay She Bengs Kilibuon, watching man. Kay Ellen Prado, good morning sa imo. Si Carl Kenneth Cañete, maayong aga, greet lang lihog. Si Susan Dipa Sukat, Jessie, Rosella, kag her son, Pendon or Gerson. Pendon sa Hacienda Lulubkon, Barangay San Jose, EB Magalona. Amo siya daw sang bugas, Action Boy, dumduman mo? Daw sang bugas nga. Tapos nangita sa mga kakwat. Yes, kay na-expire na tong imambal nga. Na-expire na bago ako makwat mo. Sang bugas. Sige. Kay Sol Lama Barnacha sa Wadika, dira sa Maya, Thailand. No Koreana kaya magambal. Ay, no Koreana galit. Sa Wadika. Ate mo na. Subong lang ko nung nag-ulan sa Anong kayo? Ganun din sa akin. Ate, lain naman na. Yeah. Kung anong sa'yo. Di mo ka Chinese. Nagka-Chinese? Kung anong sa'yo, ganun din sa akin. Subong lang gid wala nag-ulan. Subong lang wala nag-ulan sa Ilaya. Bali permit yung liga-ulan. Liga-ulan. Ay. Si Miss Homa Lumena, good morning man sa imo. Ma'am Vanessa Mayo, happy birthday kay Renz Duran. More life and good health. Greetings from sa iya and kay Doc Matt Mayo dra sa may Rochester, Minnesota. Yes, thank you, Miss Van. Damo sang greet kay Renz Action Boy ari pagido si imo nga utod no? Wings Kili Morales. Kuan bayaw. Bayaw gali bayaw. Good morning. Gina-greet niya happy birthday ang gwapo namon ni hinablos kag mabuot. Yeah. Renz Duran from Daddy August, Mami Weng, Kuya Nat and Abby sang Sampaloc, Manila. Kay Raylan Delphine, good morning man sa imo. Ara man si Jack Cuerpo. Si MJS Candido Hildore, good morning.
Ginag-greet niya sila ni Ma'am Van, si Millie Oligo, Alex Monteza, Tita Wilma Sugaton, Miss Jinky, Miss Georgia, kag sa tanang staff sang ARB. Yes, good morning man sa imo. Melvin Piñafiel, good morning. Willie Delgado, maayong aga. Si Jocelyn Song Comedia, good morning man sa imo. Kag si Millie Oligo watching. Yes, okay? good morning, no? Kag dira sa kay si Kagawad Imbong way pakapuli lang sa Palawan. Wala pa guro ka pulis Kagawad Imbong Chocampo. Ang hupya to do ay Do to wala pao. chance. No chances of winning. Ang Basi si December pa but niya hope you understand. hope you understand. Ha? Hope you understand. Wala sang Hopya understand. Ay. Okay. Tiwala na mahimo. I-understand na lang. I-understand na lang. Kay understanding kita sa hopya. And that's understandable. Ay, kulay. Siling ko, gig. Morning da, kay Kagawad Imbong Jocampo. Kay Kagawad Taba Pilyeho. Yes. Kag sa kay Cap Vito, kag sa council sang barangay Maaw. Kag kung malipat si Kagawad Imbong si Cap Ike at tumantumo. Tumanto siya. Tumanto siya. Tumanto si Maninoy mo, Ike Torres. Standby sa mga balita national. Kag sa aton nga mga ka-aksyon bala. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita nasyonal, nag-umpisa na ang pag-imprenta sa balota kay iban pa nga formas para sa 2022 barangay kag SK elections karon nga akon kahapon nga adlaw Huwebes sa National Printing Office sa siyudad sang Quezon. Ginpangunahan sa mga opisyal sang NPO kag COMELEC pagi kay Chairman George Garcia kag Commissioner Ray Bulay ang pag-imprenta sang test ballots matapos na pirmahan ang Memorandum of Agreement. Ang kada balota ang mayara sang ascending serial number bilang dugang nga security feature.
Nagapadayon ang preparasyon para sa lokal nga piniliay sa piyak nga naprubahan na ang hagna nga nagapaisol sa piniliay sa third reading sa duha ka panalgan sang Kongreso. Sunod kay Garcia, ang ratified bicameral version sang proposed law ang wala nagalakip sang provision sa Senate bill nga tugutan ang mga kwalipikado nga mga SK candidates sa 2022 election nga makapapili sa 2023 elections. Ang mga kandidato sa SK chair kag miyembro ang dapat nag-edad 18 anyos kag hindi magsobra sa 24 anyos sa adlaw sang eleksyon. Posible hindi na mapalawig ang paghatag sa educational assistance sa mapigadong estudyante matapos naka-release ang DSWD sa 1.7 bilyones pesos nga balor sang ayuda sa 713,916 ka mga benepisyaryo. Suno kay DSWD spokesperson Robel Lopez, ginakabig nga naging madinalag-on ang paghatag sa ayuda sa anom ka mga Sabado. Dugang pa rin Lopez na usar na sa ahensya ang ginpain nga pondo sa sini nga programa, laki pa ng hinduga nga pondo. Una na nga nagpain ang DSWD sa 1.5 bilyones pesos sa sining nga programa, pero suno kay DSWD Secretary Erwin Tulfo nagakinahanglan pa sang dugang nga 200 milyones pesos tubtub 300 milyones pesos. Suno kay Tulfo hindi nagakaigo ang pondo, labi na nga naglambot na sa 2 ka milyon ka estudyante ang narehistro sa ilang system. Napirmahan na kahapon Huwebes ang implementing rules and regulations ang Expanded Solo Parents Welfare Act nga ginapaabot makabulig kasunod sa pagsaka sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Ang ceremonial signing ang itamunganan day Social Welfare Secretary Erwin Tulfo, House Assistant Minority Leader kag Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, Malasakit kag Bayanihan Party List Representative Anthony Goles Jr. Sa idalom sang layi, may 1,000 ka pesos nga subsidy sa kada bulan ang solo parent nga nagaganar sang minimum wage panubo. Makabaton man sang 10% nga discount kag VAT exemption sa gatas, diapers kag iban pangabulong para sa ila kabataan. Gin-expand man ang definition sang solo parent kag cover the dre ang legal guardian na himata nga nagatatap sa bata. Nagpasiguro si Brosa sa publiko nga mapatuman sang husto ang layi. Ginsita ni Senadora Risa Ontiveros ang ginalegar ghost scholars sang CHED sa budget hearing para sa pondo sa mga state universities and colleges sa SUCs. Ginkomentahan ni Ontiveros sa mga ghost scholars sa idalom sang scholarship program sang CHED nga mandato naman sa idalom sang Universal Access to Quality Tertiary Education o Republic Act 10931. Sunod sa senadora na diskobrihan siniyang kamalamalahan matapos makabaton sa reklamo halin sa 200 o 400 ka estudyante nga tubtob sa karon wala pa makabaton sa education subsidy. Base sa reklamo, may mga ghost scholars nga nagabaton sa tuition reimbursement sa mga estudyante nga nakatapos sa pag-eskwela. Dugang pa rin Tiveros nga seryoso ining alegasyon nga dapat usisaon sang CHED. Pahayag pa sang senadora nga iya manabatsyagan ng kahadlok sa mga estudyante nga nag-email sa iya sa mga reklamo tungod sa hindi nila gusto magpakilala sa kahadlok kamadulaan sang scholarship. Ginapanawagan sa Alliance of Concerned Teachers sa Department of Education nga buhinan ang workload sa mga manunudlo sa pampublikong eskwelahan kag himuon nga 4 ka oras ang teaching time kada adlaw. Sa pahayag paagi kay ACT Philippine spokesperson Ruby Bernardo, ilagin pahayag nga inhumane ang 6 ka oras nga non-stop teaching sa mga manunudlo kag kung kaisa nagasobra pa sa nasambit nga oras bangod sa iban nga workloads. Dugang pa tuman kakapoy na para sa mga manunudlo bago nagalambot sa 6 ka oras ang ila klase kada adlaw kag ginakulang ila oras agud makapreparar sa ilang lesson, maka-check sang output sa mga estudyante, magsuma sang grado kag mag-monitor sang progress sa ilang mga estudyante tungod diri. Madumduman sa Setyembre 15, ginpahayag ni DepEd spokesperson Michael Poa nga ang Human Resource and Organizational Development Organization Effectiveness Division ang mag-issue sang pulisa angot sa working hours kay natala na ilan sa sining nga tuig ang workload balancing tool. Mas pangin pabaskog sang Land Transportation Office sa LTO ang LTO on Wheels project. Ginpahayag ni LTO Chief Assistant Secretary Chufilo Guadis ini para mas mangin malapit sa tao ang serbisyo publiko sang gobyerno. Nagpadulong ang LTO on Wheels sa Camp Karingal sa Quezon City nga nagaserbe headquarters ang Quezon City Police District. Una na ginlansar ang LTO on Wheels sang Mayo 2019. Ang LTO on Wheels ang isa ka one-stop shop concept nga may kasarangan sa pagserbe sa 400 ka mga car registrants sa kada adlaw. Sakop sang LTO on Wheels ang mga motor vehicle registration, renewal, issuance ng student permit, renewal sang driver's license, plain renewal without penalty, renewal sang professional and non-professional driver's license, kag conversion sang paper license to card. Para maka-avail sang LTO on Wheels services, kinahanglan lang nga maghimo sang letter request ang barangay kapitan o kon village president o kon government office sa LTO regional director.
Ginanunsyo naman sa Malacanang ang ginapaabot makatipon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa malapit 4 ka bilyon ka dolyar nga balor sang investment matapos ang iyang biyahe sa Estados Unidos. Sunod sa palasyo, nakakuha si Marcos ang business agreement kag commitment sa US nga ginabalwanta nga balor sang 3.9 bilyones dolares nga investment kag posible dugang 112,285 ka trabaho. Ang investment ang maghalin sa nagkalain-lain nga sektor kaangay sang information technology and business process management, data centers kag manufacturing. Ginklaro sa Malacanang ini nga balor ang hindi automatic nga mag-reflect sa palabuton nga investment. Sa piyak nga may mga kompanya nga nagpabutyag sang interes, kinahanglan pa nga mangin opisyal ang investment pledges. Si Marcos ang padulong sa New York sang anom kadlaw tinikdan nga semana kag nagpagkikita sa pila ka US business executives sa tuyo nga makakuha sang investments. Ginpahayag sa Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated kon FAPI nga posible doble ang kadamuon sang COVID-19 positive sa gina-report sa nga DOH. Suno kay FAPI President Dr. Jose De Grano, idibangod sa pag-usar sang self-administered antigen test kits nga posible hindi malakip sa opisyal nga report nga ginapagwa sang ahensya. Paathag ni De Grano nga ang gina-report lamang ang mga nagakadto sa accredited nga laboratorio kag mga hospital. Bangod sini padayon ang panawagan sang grupo sa publiko nga mangin mabinantayon kag ang padayon nga pagsuksok sang face mask bisan outdoors. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Salamat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digin sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon. Good morning man dira sa imo kay Elizabeth Gamala. Liwat, good morning sa imo ma'am. Ray Flores Baryoga kay Christine Minias Villalobos, good morning. Arina Jarutero. Grabe no, kakuan siya ngalan no, do ka unique. Arina Jarutero. Good morning. I think do taga Bago ini siya, no? Juvie Monares, mga agaman, kay Jose Hirson Lapinigунyo from LLP Building Office. Good morning. Energy, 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 energy. Dali gitu mo yun. Dapat take time ka na yan. Take time. Sige, ikaw ka rin sige. Novi Magapan, no? Sa Bandanon DSB.
Good morning. Basta, I think, ara ko na karon eh. Tanong ko lang karon kay akon, mga sisters, bala, kag, mga kay na blusan. Mapasyal-pasyal. Oo, kay na blusan. Sana all. Makofi, kuno kami to. Ilagaw ni Tito. Ilagaw ni Tito. Sana all. Kaga ti kundra sa DSB agad na lang sa Pandanon kay I-message mo si Mayor da. Si Mayor. Pakadton ko siya. Kadto mo siya para invite ko sa coffee. Para upo sa inyo. Mayor Macron de la Cruz, morning da. Kasi may time ba karon nga pit. Napita ipasira nyo ipasira ang coffee shop para makapag-pay kang masang maayo. Charis. Si Rodora Shoko, Black Action Boy, watching siya sa aton subong. Good morning, dra sa imo. Kagara man si RJ Mira, kag si Ryan Flores. Good morning, nandra sa inyo. Si Tita Hana, Gatcho ko, pero welo araman. Nagapamati. Good morning, Tita Han. Sasagasa na yan si Ana. Tiano, Tita Han, mga kumbira na ta, kumbira. Pero Bisaya ba? Manang mamunsyon ba? Sa Bisaya, ti mangumbira na ta. Kasi na birthday ako? Dito, Jared, gani. Gani. May lechon to, gani. Dito git sa Karabalan? Oo, alam Andra sa may sa diin man bi. Lang sa El Fisher. Ay, klay. Litson. Hindi na sa pwede mapadala sa... Gani, mukha niya pwede mapadala katunga sa series. Ipadala sa mas lakyan ba ni Tita Olive la? Gani. Ay, message ko later si Tita Oli. Ito nagsunggod siya sa akin sa wala ko na siya gina-visit. Ay, okay. Ano ko siya karanti, basi galing kay DS na sugtan kaya ambaya nga ma-message ka sa ako, may ginaayok ka. Nya mo nga ako, nilablos nila no. Mga dumdum lang kung may ayon. Sige lang. Kay Ma'am Ling Melos, good morning man dira sa imo. Kay Melchor Melos. Chaindring mga agada. Kag sa kay Migo Tarolan magahin la. Yes, si Maninoy Roland magahin. Good morning lang da. Good morning, no? Gina-greet ko man ang listener tigid bala si Kuan. Ang yatong staff bala nga nurse bala. Si Michelle. Si Michelle. Michelle ano? Si Michelle Gatshore. Mangkuton ko pagid yung apelyido. Uy, para complete Katawa na Michelle. Nawala nurse ni Michelle. Basta dra sa Kuan sa kay Migo Tarolan magahin. Sa may daganing address nila dagane. Dra sa may tupad na sang Servandos bala. Sa Eusebio Building. Hindi naglain na sila rin na sa may Kuan. Sa una sa Yusay building na sila. Sa mga ara na sila sa may Servandos na bla. Dalamda. Ko familiar. Ang Servandos sa may Awing. Dara na sila sa Bong. Ay, sa building bala. Ara na sila sa Bong da ang CMD. Kadto to Tala si Michelle. Sige. Aton ginambala ko ni Aksyon Boy. Nangitaon na ako, no? So, kilala niya ka na kay listener to siya mo. Very good. Greet mo siya karon sa on-air. Do, amo malang guro ka mo edad. Kag maagili ka, sige. Although Kag hindi mai-greet ta karon Aksyon Boy, dumon may Aksyon Boy kay listener ni siya Aksyon Boy. Sige. Nag-iya ni siya Black Aksyon Boy sang Rollies. Rollies Hills? Hindi Rolling Hills. Si former mayor mo ni Copenhagen. Ano na siya? Sa Rollies? Rollies na blang mga tinapay, blang baligya. Gani Nante. Sino na kondar siya po dito ya? Si Tita Delangge. Nanet? Nanet? Oo, Garcia. Nalaw siya? Sawa ni Vice Mayor na kuan at Chick Garcia. Sa din? Chick Garcia, ganito kaya isang Rollies. Ganito. Ang banay na Vice Mayor sa una. Adri sa Bacolod? Sa Bacolod. Si Chick Garcia, architect. Yung ilan nga bata, friend ko, si Eliana. Si architect. Nalingaw sa daan ko sa ato na Aksyon Boy mamati. So, i-greet na ginaya karon. Yes, si Ma'am Nanet Garcia. Yes. Ambot kumusta na subong si councilor Councilor na si Chick, tapos nag-Vice Mayor. Vice Mayor pag standby na sa aton mga balita. Dugang nga mga balita. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:43.
Kag sa detalye, Balita International, matapos nagkasubo sang bugos ng kalibutan bawal sa pagtaliwan sa ginakabig pinakamalawig na nagserbe bilang leader sa United Kingdom, kag madamo nga iban pang pungsod, ginpagwa na sang Buckingham Palace ang death certificate ni Queen Elizabeth II. Ginpagwa sang National Records of Scotland ang dokumento sa diin ang rason sa kamatayon sang reyna ang bangod sa katigulangon sini. Ang nasambit nga dokumento ang pirmado sang anak niya nga si Princess Anne. Sakto las 3:10 sang hapon oras sa United Kingdom sang Setyembre 8 sa nagtaliwan ang 96 anyos nga monarch queen sa Balmoral Castle sa Balita, Scotland. Si Queen Elizabeth II ang gidulong siya katapusan nga palawayan sang Setyembre 19. Sa karon si King Charles III na ang nagapamuno sa United Kingdom. Sa negosyo naman, may posibilidad nga magsaka ang presyo sa imported nga karne sang baboy halin sa Enero tuig 2023. Patag sang Meat Importers and Traders Association matapos na tungod ini nga matapos na sa Disyembre ang Executive Order number 134 ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sadtong 2021 nga nagpanubo sang taripa sang imported nga karne. Bangod sa Executive Order, nangin 5 tubtob 15% lang ang taripa halin sa 30 tubtob 40%. Sa ila sulat kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga muman ang tiglikom sa Department of Agriculture, nag-apilar sila nga palawigon ang pagpanukot sang mas manubo nga taripa bilang sabat sa balang nga pagsaka sang presyo sa mga balaklon. Paapang nagapamatok naman diri ang Pork Producers Federation of the Philippines kag nanawagan kay Marcos nga sila naman ang pamatian sa sininga kahigayonan. Kung hindi malagas ang local hog raisers ang manubo nga presyo sa imported nga karne, mapilitan sila ang pila sa ila nga maguntat na sa pagsagod sa baboy kag mapiang ang supply sa pungsod. Sunod sa DA naman, wala gina pananaw ang maganubo ang supply sang karne sang baboy sa sining panahon sang Pasko tubtob sa masunod nga tuig. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 55 centimos, ang Singapore dollar 40 pesos kag 87 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 45 centimos. Kag sa aton nga Balita Entertainment, ginatamyaw sa gihapon sa komedyante nga si Pokwang, ang anay ba na sini nga si Lee O'Brien nga naga sa ulog sang ika-adlawan. Siya nga social media, makita naging sorpresa sang komedyante nga anay ba na bisan pa nga sila ang nagbulagay na. Kaupod nila nga naga-celebrar ang duha ka makabataan sini nga Sanday Malia kag May. Nakakuha naman sa mixed reactions gikan siya fan si Pokwang sa diin, iban sa mga iniya nagapati nga magbalikanay pa ang duha. Madumduman sa nakaligad niya tuig sang ginbulgar sang komedyante nga wala na sila nagaupod ni O'Brien. Sa balita sa sports, wala sa nakita nga sala si Anay Gilas Pilipinas coach Tab Baldwin sa pagnubo sang FIBA ranking sang Philippine National Basketball Team. Sa ginpagwa nga ranking sang FIBA, yara na sa ika-41 ang Gilas Pilipinas, halin sa Anay ika-33 nga pwesto sini. Bangod din naunahan na sila sa South Korea nga ara sa ika-34 nga pwesto kag Japan nga yara sa ika-38. So kay Baldwin nga hindi makita sa FIBA ranking ang kabaskog sang isa ka basketball team. Ginhalimbawas niya ang pila ka pungsod sa Europa nga yara sa mas manubo nga ranking apang nagkakampiyon gyapon sila bangod sa mga hampang nga ginapakita. Importante mapagyapon ang mga hampang nga ginapakita sang isa ka team. Suno kay Baldwin. Balita Espesyal! Alright! Energy! Kay Friday. Kay Friday. So, dapat wala medyo siya. Medyo Okay. Happy Friday sa yung Action Boy. Yes, happy Friday! Kag happy birthday sa tanay my birthday. Pang-greet na bala na yung mga kilala mo. Pang-greet na. Unahon ko siyempre akong kiddo. Of course. Renz Andrew Duran. Ay, Happy. may Andrew na. Subong ko na balaan. Renz lang. Kay Renz lang yung ginagawa. Renz Andrew Duran. Ang Renz, happy kabalo ko naman. birthday to Kabalo ko naman Renz. ng Renz kundi nagalin. Of course. Kabalunay ko na yan. Bisan piyungan ko pa na. No, happy birthday. Happy birthday sa imo, ano? Si bahala si daddy mo sa imo. Ako na bahala. Kay suon ko da Muriel Lobaton. Happy birthday. Happy birthday, man. Yes, program head sang Mascom department. Kuha na subong na gani
Bachelor of Arts in Communication. ABCom. ABCom. ABCom na sila subong. Kag dira sa kay Kapitan Bebing Nobles ang Barangay Panukoy, happy birthday man. Happy birthday. Happy birthday man kay Tito Jared Gacho. Yes. Subong nga adlaw. Happy birthday lang dato sa imo to. Enjoy your day. Ini. Ang katungasang lechon ipadala na ng liog sa salakyan ni Tita Olive. Yes. Tita Oli lang perdo ka. Olive. Olive eh. Oli lang. Perdo ka short lang. Padala lang da paliog ang mondri nga parte. Ay. Kay good morning Action Boy. Kapamatik na siya Action Boy. Ang parents bala sa akon friend nga si Eliana Garcia. Good morning lang dra kay Tita Nanette Garcia. Tito Chick Garcia. Yes, Architect Chick Garcia, former Vice Mayor. Nagapamatik. Former pa sa mga councilor, former Vice Mayor sa Bacolod. Architect Chick Garcia. Say good morning lang dara sa inyo, may lang nga pagpamati. Dara sa may barangay Mandalaga. Ini ba lang kwan daw si Architect Chick ni balang kwan mo? Architect Chick ni ang na balang kwan ng isang birdling sa teleperformance ba? Teleperformance. Luxor? Luxor bla, hotel. So, Convention Plaza Hotel na siya mo. Ay, okay. Na doon si Chick Garcia na architect na mo. Sige, good morning, Andres, sa inyo. Damo na di siya mga buildings na daw mga kuan bala nang tawag naton bala nang daw na imo na bala landmark. Landmark. Damo na di siya nga si Chick Garcia ang architect. Wow. So, sige. Good morning, sa inyo. Hoping nga mag-meet ko sila personal ged soon. Sino Sila ni ni Tita Nanette, Mama ni Eliana. Okay? Yes. So, sige. Jenilyn Bandoha, Mark Cram. Haling ni Mark Cram niya, Muito Brigado. Anong Muito Brigado. Sa Brazil na siya nga. Okay. Sa Tarivolio Kahelo, morning man. Sa kaya Leo Talabanda, good morning. Rona Rida Trava, good morning. Again kay Miss Cory Vidaha, good morning man. Miss Jinky, salamat gid sa 50 stars nga mo ginsend. Yes, thank you. So, diri kita sa aton nga balita special Action Boy. Ining mga famous breakup lines. Breakup? Yes, mga dapat basahon tani with feelings gid dapat. Breakup lines. Ina ko mag-breakup kamo ang imong nga linyada. Kumagbulagay bala. Gani. Mga linyada sa mga sa mga ginahambal kung gusto na makipag-break. Si Manuel Miraflores, ano na si mo? Quales. Engineer. Engineer. Engineer Manuel Miraflores Quales. Good morning sa imo. Dumduman mo sa? Oo. Dumduman ko. Good morning. Mapapresent na sa kano Mapano? Papresent. Papresent lang siya. Okay, present. Emmanuel Miraflores Quales. Present. Si, kung saan pa, sa Spanish nga subject. Ano ni siya Action Boy? Though I think tito ni siya sang akon niya friend man dra sa may Kabankalan City. Okay. Dubali boyfriend sa akon niya friend. Si Christine Roquero. Tapos ang iya. Ay, sini nga bana na subong kasal na sila. Sir Erwin Miraflores. Okay. So muna nga tito yan ni si Engineer Manuel Miraflores Quales. Yes. Okay. Zenny Versosa Garcia. Amo ni siyang friend mo? Hindi no? Hindi na siya. Si Zenny Versosa Garcia. Si Yada ko, aram ano Glazel Masculino Hobson. Good morning lang. Good morning lang sa imo, Mrs. Hobson. Okay? Ay, tsakto. So, sige. Kung kami di batch kami ni sa San Agustin. Ay, ano na yun mo yaman? Lipat-lipat. Yes. Galing sa engineering, nisla mo. So, batch ka man, dumduman niya ika. In fairness, mo ka naka-famous. Lain man ko ka department siya mo. Lain ka man yan. Dara kami sa Commerce Department. Sana okay? Sige. Sorry, dri na ta sa aton balita special. Sorry, una Action Boy for sure gakabatian mo gid ni Perme. Or gakabasahan. Ang una, it's not you, it's me. Ay, gala! Di ba may harinig ang movie sa una nga may doon mo ning linya? Ano nagani? Damo na sa mga movie nga may amo nga linya. It's not you, it's me. It's me. Para magbalubag, loob na yan. Pero siya nang ka-break. Siya nang ka-break up. So, hindi ka magkabala ka because it's not you, it's me. Tapos dasunod na may nubya. Dasunod na may nubya. May nubya na sa gali. Okay? Kalain na. Nakalain.
break up lang sa imo. Hindi lagi prank kahon kay no. Pagka na lang bala ka ma-break ka, hindi mo sila it's not cheats me. Tika para do ka, no? It's not cheats me, it's not us. There's never an us. Yan. Nakangilot yun. Nakangilot yun. There was never an us. Sino gambal na? Si Sarah. Sarah, irony mo? Oo. Aragan Duterte. Parang irony mo. Di ba, there was never an us. Lani ko, Coco Martin bla. Nalipat na ako kadamo. Nabisang mga hugot, bala nga mga movie, Black Action Boy. Sorry, pag Action Boy, I need to find myself anay. Kala, I need to find myself. Katalalang, nagaliguro ng amo pa nga duwa. Tapos may upod. Direction. Tapos may upod na siyang to find himself. Amo itong iupod. Amo na to gali. Ngati sino to yung kwan mo to niya? Gabulig na sa akong finding myself. Ano kasi nimo? Kala. So, next Action Boy. Ano kasi nimo nga finding nimo? Gani man. Ino ka isda. Isda. Ang isda ka ka puyo. Puyo ka lang dito sa puyong isda. Kaya puyo ng isda. Gumamog na lang baba, di ba? Especially kung kauman siya sa tubig. Gumamog na siya. Gumamog ng baba. Yeah. Okay? So, next Action Boy. Ario, I need to focus on my career. Wow. I don't want to choose between the two of you. So, I choose Duwa! Galing yun! Ay, sa career. Sa career. Career gani. So, I choose neither. Ay, wala siya magiging Actually ka na nga nag-focus sa career. Tapos may so choose neither. Dati wala ko pilian sa inyo. Diba focus lang ko ano sa career ko. Focus na lang siya. Okay? Palusot. So, ano pag Action Boy famous pag hindi ka tama? Hindi mo ako deserve. Or I don't deserve you. Kay do ka, do ka, meron dan Arab lang do insecure siya ba sa ilang relationship Action Boy. Nga, nagatinad ang iya nga nobya or nobya, tapos siya wala. So, you deserve someone better. Oo, kaya ako do hindi. Do ka... You deserve someone in your level. Wow! Ari pag Action Boy. Walang problema sa iyo. Okay ka, pero sa ngayon hindi ko pa alam ang gusto ko. Hindi pa alam, pero sa nadlaw kabalo na siya. Kabalo siya nga todo sa piyak lang gusto ya. Ano naman? Nagtabok na siya gali. Ano naman? Dasan. So initanan mga tip na siya kung paano ka malamang break up ka mo malinyada. Pili ka lang da. Pili ka lang da ha. Mga tip ni siya mga Action, pili lang ka mo da. I-take note nyo gina para kung nagalibog pa ng ulo nyo kung paano nyo ihambal or ano inyo ihambal nga mag-break na ka mo. Are. Kaya nagali sa mga kung ano biyahan nila na iya ha? Ano biyahan? Hindi pwede sa mag-asawa. Hindi sa mag-asawa. Kita mag-asawa na ka mo. Masli ka pa mo nga. I need space. Pwede pa na gani. Masli ka lang. I think you deserve someone better. May chingkon nyo sa mga kasama. Nagpanumpa ka mo to sa tubangan sang Ginoo, no? For better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Correct. Grabe nga. Pro una ka lang. Till death do us part, pro una ka lang. Ano, pagid lang ka ba nga I need space. O sige, try mo maging astronaut. Ako na sabat mo yan, no? Sige, try mo to maging astronaut. Okay, gusto mo space? Gusto mo space. Astronaut ka. Ay, gala. And very literal. Sa akin, pag Action Boy, mahal ko pa rin yung ex ko. Ay, why ka move on? Hindi ko naman pwede kayong pagsabayin, di ba? Hindi kiti. Pwede eh. Pwede, pero... Pwede na doon, anong ex kag present. Lain mo na yan mo. Hala. Action Lain mo na yung ex, lain mo na yung present. Tapos? Hindi mas labisan tugang. Mas datis lain ang ila-label. Nauna. Hindi ba lang? Expert mga Action. Lain naman tong label. Sa isa, lain man yung label mo ya. Hindi ba? Kalay. Ano pag Action Boy, untaton tanani kay kapoy nako. Itigil na natin to. Pagod na ako. Tigil mo, bisag nasugo ko na panag-ob. Bilang siyang nasugo panag-ob. Ginasugo sa mamis akahoy. Ginasugo sa mangnilhig sa usaran. Yan, tatong tanani kapoy nako. Sa una, dana mo na yan, no? Mga liyag. Especially kung mga liyag pa lang, no? Bis akahoy pa na yan. Sa mo na gabis akahoy. Bis akahoy, panag-ob, panilhig da. Pang kayos ang mga balay, mga haligid sa balay nga naghilay. Pamanday. Ay, naghilay. So, next Action Boy. Tapos hindi ka lang mo dayon ay. Ang balon jam lang thank you for your services. Sang nagtadlong ng balay nila. Ng balay nila. May lain na tong gasaka.
Tapos agad do katugin pahilay mo liwat. Ay, Gali ka santa nagapamisa ka to kahoy. May atutuya siya nga may kapangaluag siya ya. Atutuya nag-close to sila nga duwa ya. Ikaw ti way ka matutsimbo ka to kay kapamisa kahoy. Subo mo na. Uy mo ko kabalo ya ko na yung blatsagon kay kapamisa ka man dahil kahoy. So, lain ang na-entertain. Lain ang na-entertain. Ayaw mo na. So, next action boy, Ario. Ang mga linyada nga, paano kita mabibigyan ng magandang future kung sarili kong buhay hindi ko pa maayos? Tapos pagkadasun alaw nangita siya sang may business. Ari kayo naayos ko na. Ayusin ko na sana. Correct. Ay, kalay. Tapos yari, pag doon ng... Pero in fairness, balakag sa mo ng mga tao, ginapakita lang nila nga gusto nila ang the best para sa ila nga kung ano, what's best for sa ila nga ginapanubya or nubyo abe. Nga kung tanaw nila nga hindi man lamatag ang mayo, hindi na lang sila kay hindi bla? Okay. So, boss na lang ni Gurong iba na action boy. Sa inyo lang ni Action Eden. Kaya wala na sa kaya may mga break up. One man to lines. May mga ano ba siya. Thank you. Kay, syempre, ikaw ba lang nga hindi ka God's gift? Kasi subo na yan. So, kung hindi God's gift, ano gani? Devil's gift. Hindi, God's donation. Donation. Ikaw naman nagkambal. Tinanong gali ko, hindi ka God's gift. Donation. God's donation. Kasabad ko naman. So, boss, pag ito may hugot, may hugot, pag ito saya kay damo na siya mas mga... abangan nyo pag ito, boss, mga ka-action, ang mga hugot na inyo mabatian. Halin kay Aksyon, Eden, the God's donation. Okay, so sige. Remia Garcia, good morning dira. Ari na si Kagawad Imbongo. Jo Campos. Stella Maricelis, morning man. Ma'am Van, hawyang na kuno si Renz. He goes with the year Kung 22 mo na sa... mo na sa 2000 sa mo. So 22 mo siya. Jocelyn Song Comedia, liwat morning. Upod kami sige ka, dimbong ka kiskap Ike of the night to. So, kamo na lang nabala sa ngupya. Yung tamba kay Maninoy, ang iyadihada. Sang hope yan. Balo ka nag-crave gini sa ngupya da sa Palawan mo. Oo, labi ng uve. So, kay Maninoy mo, Ike. Maninoy, wala kita da. Daton wala kita, way kagani, dalaga ni sa ngupya. Hindi ka ito magad sa turista. Okay? Nagaka-action yung mga tiyan aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Karong adlaw, Biyernes, September 30. 86 days before Christmas, 93 days before 2023. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.